Mga pumuluyo ang ginapaandaman batok sa pagtumar sa mga bulong nga wala ginreseta sa mga doktor bangod dinhi ang mahimo makaapekto sa ilang kidney. Ini ang angot sa pagsaulog sang National Kidney Month sini nga tuig. Live report ni Marty Go. Madatang sa karon ang mga bulong kag herbal supplements nga may nakabutang no approved therapeutic claims. Gani nagapandam ang mga doktor sa publiko batok sa pagtumar sang sini nga mga bulong nga wala ginreseta sa ila. Suno sa Medical Director sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital na si Dr. Julius Drilon, mahimo makaguba sa aton kidney ang pila ka mga bulong. Para matagaan kamo sa eksakto nga bulong, kung gamiton nung magidini ang herbal medicine, kaya ang inyo nga mga doktor, I'm pretty sure, knows kung ano ina ang may approved therapeutic value. Sa siningan National Kidney Month, nagapanawagan ng Department of Health sa publiko nga halungan ang ilang kidney pinaagi sa pag-inom sang madamo nga tubig, pag-ehersisyo, kag pagpaiway sa mga matamis kag maparat nga pagkaon. Mayara karon sang moderno nga teknolohiya ang CLMMRH para sa mga pasyente nga luyog magpakonsulta may angot sa balatian sa kidney, magluwas sa CT scan kag MRI. Ginapabugal man sang ospital ang extracorporeal shockwave lithotripsy kung sa diin sarang matunaw ang bato sa kidney pinaagi sa shockwaves. There are 45,000 patients nationwide undergoing dialysis, no, of different kinds because of kidney problems as a result of the different kidney affliction, mostly hypertension and diabetes. Magapatigayon man sang information dissemination ng DOH para mapahibalo sa publiko kung paano mahalungan ang ilang kidney. Martigo, ABS-CBN.